Sa number 4, 55 million pesos ang ginpain nga pondo sa syudad sa Bacolod para sa pagbakal sa 8 ka mga bago nga mga traffic lights. Gisiling ni Bacolod City Engineer Loben Ceballos ang 55 million pesos nga balor sa 8 ka mga traffic lights nga ginbakal sa syudad para ibutang sa mga mayor nga intersections sa Bacolod City. So sa iya, nagsugod ng ilang nga pagkutkot sa mga lugar nga patinugan sa postes and traffic lights kag nasugda naman ang underground cabling nakip sa mga intersections nga butangan sa bagong traffic lights amo ang Burgos Circumferential Road, Burgos Lacson Street, Lacson B. Aquino Drive, Lacson Rizal Street, Lacson Hernaez Street, Araneta Lizario Street kag Araneta Hernaez Street. Dugang ni Ceballos sumugod sa Hunyo dungan nga pagatukuron sang syudad ang among mga traffic lights dumlag pa. Ginsiling na sa BTTMD nga may mga cameras ang ini nga mga traffic lights agud ba monitor ang mga salakyan nga nagalabay sa among mga intersections. Lander din sa amon pa, no? Siguro maka-install kami ni sa kay nakasugod na actually mga excavation naton ang mga underground yung mga preparations. Siguro ang sa mga poste kag mga luminaires base sa by June maka ano na lang. I-check ko lang ang extent ang kalawig ang contract kay hindi ko